Broadcasting Company. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mapagulong dinalan sa mga balita lokal, hagna nga mga patindog sa ospital sa Bacolod, aprobado na sa Kongreso. Power Watch kag labor groups nagapanawagan sa Seneco sang pagpathag sa pagsaka sa balayran sang kuryente. Sa balita nasyonal, Duterte nagmando sang deadline para sa cash benefits sa mga health workers. Mga tricycle kag tricycad ginadumilian sa pagbiyahe sa national roads. Sa balita international, 37 ka mga kabataan pilason matapos ginpangbuno dito sa China. Sa balita sa sports, hinampang sa NBA, liwat pagabuksan sa Hulyo 31. Balita entertainment, Heart Evangelista magapanagtag sang tablet sa mga estudyante para sa online schooling. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga tips agud mangin safe sa paglakat-lakat subong nga new normal. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 5, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang high pressure area naga-extend gyapon tudto sa Northern Luzon, samtang ang easterlies nag-afekto naman sa ibang nga bahin sang pungsod. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, mayara nga mga parte nga maglugulaumon ang kalangitan kag may lulapta nga pag-ulan bangod sang easterlies ug localized thunderstorms. Ang kasarangan tubdum makanay nga huyop sang hangin gikan sa nabagatnan ako nagsidlangan padulong sa nabagatnan na sidlangan ang magaluntad naman sa Visayas kagalin sa nabagatnan na sidlangan padulong sa nabagatnan sa Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara naman sang makanay tubtub makasarangan nga pagdapya sang balon. Ang aton minimum nga temperatura mabatyagan karon nga adlaw sa 25 degrees Celsius, natubtob sa pinakamainit nga 34 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita
magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number one with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong mga balita lokal, ginaprubahan sa Kongreso sa third kag final reading ang House Bill 6731 ukon ang proposed bill nga nagatukod sa tertiary hospital nga pagkatawgon nga Bacolod City General Hospital. Sunod kay Congressman Greg Gasataya, author sa among hagna, ang House Bill 6731 ang naprubahan sa Hunyo 3 matapos ang 11 ka bulan sa iniang ginduso sa Hulyo tuig 2019. Bilang kabahin sa proseso, ang aprobadong hagna ay isumeter sa Senado para talakayon sang natungdan nga komitiba. Sunod sa kongresista sa idalom sang guidelines sang DOH, ang Tertiary General Hospital ang nagatanyag sang family medicine, pediatrics, internal medicine, surgery, obstetrics and gynecology, emergency services, outpatient services kag iban pa. Sunod sa kongresista, antes na pasar ang House Bill sa Kongreso, nagpanugan na si DOH Secretary Francisco Duque III nga magabulig ang ahensya sa pag-establisar sang pasilidad kaya magabulig sa unang tuig sa operasyon sang hospital. Suno kay Gasataya, dako nga bulig para sa mga pumuluyo nga may yara sang kaugalingon nga ospital ang syudad, ilabi na karon nga may COVID-19 pandemic. Ginklaro ni Gasataya ang hiningahagna ang lain sa lain na karon nga nagapasaka sang bed capacity sang Okonomalin 400 pakadto 1,000 sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. House Bill 6731, amo ni siya ang bill na gin-file naton last July 1. Isa sa mga priority bills na gin-file naton. So, ang tinutuyo sang House Bill 6731, amo ang pagtukod sang isa ka hospital diri sa siyudad sang Bacolod. Ang kabahin sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Nagapanawagan ang Power Watch upod ang iban nga labor group sa Sineco nga magpatigayon sang dialogo anggot sa pagsaka sang balayran sang kuryente kasunod sang ginpatuman nga average computation sa electricity bill. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Winnie Sancho, Secretary General sang Power Watch, ila ginakondenar ang arbitrary kag unreasonable nga dugang nga balayran sang kuryente. Suno kay Sancho, dugang ni ini nga palasanon sa mga konsumidor, ilabi na nga madamo ang wala sang trabaho kag nagdululungan ng ilang nga mabalayran. Dugang pa ni Sancho, mas maayo nga makapatawag ang Sineco sang dialogo para sa ila maeksplikar ang pagsaka sa electricity bill sa publiko. Suno kay Sancho, mapilitan sila nga magpasaka sa kaso sa National Electrification Administration, National Regulatory Commission o kung magreklamo sa Office of the President. Para kay Sancho, kung mayara sang overcharging, dapat ang Sineco ang mag-refund o kung mag-deduct sa masunod nga bill. Ang manifestation or manifesto is that we condemn, in the strongest possible terms, the arbitrary and unreasonable imposition of additional charges in our monthly electric bills that skyrocketed into hundreds and thousands of pesos. Kabahin sang pahayag ni Winnie Sancho.
Nakapauli na sa ilang mga puluyan ang 48 tanan ka mga repatriated OFW matapos makumpleto ang 14-day mandatory quarantine. Yagin patuman sa syudad kahapon nga adlaw Huwebes. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFWs, ini nga mga OFWs ang lunsay nagnegatibo sa resulta sang RT-PCR test. Apang pila sang ilang mga kapdanan sa batch ang paraan pa nga magapabilin sa quarantine facility tungod sa natabo nga pagkaatraso sang resulta gikan sa testing center sa Iloilo. Nakatapos naman sa quarantine period ang 38 ka mga bakulod noon nga may travel history sa Palawan kag negatibo man sa virus. Sa piyak nga bahin, panibagong nga batch ang bakulod noon ang nagabot sa Bacolod Silay Airport kahapon sang aga. Sa din siyam diri ang OFW, kag 8 ang locally stranded individual so kun LSI. Nag-bishop lang ang lab sa Western Visayas. Okay. So medyo hindi gidungan na ginuwa ang result. But for now, ang official is 15 ang nagwa nga resulta. So ang 15 pag-graduate natin subong para makaupo naman sa sila mga pamilya. Si Councilor Israel Salanga. Ginatugyan na sang konseho sa siyudad sang Bacolod sa komitiba ng Councilors Ann Marie Palermo kag Councilor Al Victor Espino ang pag-akto sa concern sang BPO Industry Employees Network Bacolod Chapter nga ginpalabot sila regular nga session sa Miyerkules sang hapon. Sunod kay Vice Mayor Elcid Famillaran ginhingyo sa mga grupo ang bulig sang siyudad angot sa lapnagon nga mass layoff nga ginapatigan sa mga BPO companies kalakip na ang ilang problema sa panibagong nga sistema sa trabaho nga ginapatuman sa mga kumbuyuhan. Bungod sini ginapaabot ni Familyaran nga magapatigan sa nagakaigo nga public hearing ang komitiba ng Palermo kag Espino agud talakayon ang mga issue. Sa nabaluan si Palermo ang nagapungko bilang chairman sa Committee on Labor sa Consejo samtang sa Information Technology naman si Espino. Damo actually issues nila, no? Dala na mga home work ang massive layoff ng mga employees, members nila. Damo nang nila mga concerns dito. Ang committee ni Councilor Palermo sa Labor, kay Councilor Al sa Information and Technology, I think pa-call sa public hearing. Ang kabayan sa payag ni Vice Mayor Elcid Famillaran. Nagapati naman si Mayor Salvador Escalante Jr. nga hindi sa syudad sang Cadiz kundi sa ibang nga lugar nakuha sang 65 anyos nga panday ang COVID-19. Ini ang ginpahayag sang alkalde matapos nagpositibo sa virus ang mga persona nga may travel history sa Cadiz City kag subong naka-quarantine sa health facilities sang Vallehermoso, Negros Oriental. Sunod kay Escalante, Marso 15 ang ini ang mag-abot sa Cadiz kag Mayo 19 na sa magpauli sa ilang lugar sa Vallehermoso. Ini ang ginakabing nga locally stranded individual kag ginpaydalom sa mandatory quarantine. Mayo 21 sa ini ang magbatyag sa sintomas ng COVID-19 kag nagpositibo sa RT-PCR test atong Hunyo 2. Sunod sa alkalde, posible nga nakuha sang pasyente ang virus samtang ini ang nagabiyahe. Ginpahayag pa ni Escalante nga ginkuhaan na sang swab specimen ang 11 ka mga naka-close contact sang pasyente sa siyudad sang Cadiz. Nagalaw ang mga alkalde nga mag-negatibo ang resulta sang test nga ipagawa sang Molecular Biology Laboratory sa siyudad sang Silay. Kung diri nga ginkuha ang virus sa Cadiz, dapat ining 11 ka tawo na upo diri sa ilabalay, may symptoms na di maskin isa lang, no? Maskin isa lang dapat nagbatsyag na, no? Kasi nahalin virus. As of today, wala gid simptoma. Bali wala simptoma. Si Mayor Bading Escalante sang siyudad sang Cadiz. Ginhatagan ni Manapla Mayor Manolet Escalante tubtob Desyembre ang pamunuan sang Victoria's Milling Company Distillery nga nakabase sa Barangay Purisima, Banwasang Manapla nga kayuhon ang problema sa baho ang ginareklamo sa mga pumuluyo. Sunod kay Escalante, mahatag sang business permit ang iaagensya sa kondisyon nga kada bulan magasumiter sa accomplishment report ang VMC agon matagan solusyon ang baho ang ginareklamo sa mga pumuluyo. Ginpahayag man sa alkalde nga ang permit to operate sa mga faktorya ang magalawig tubtob Desyembre 31, 2020 kag temporaryo nga pagauntaton ang operasyon sumugod Enero 1, 2021 agud liwat magasapol upod sa panguluhan sang VMC para ma-assess ang sitwasyon sa lugar. Nagapati sa Escalante nga ginakilala ang VMC Distillery bilang isa sa pinakadako nga faktorya sang alkohol sa bugos nga pungsod kag dako ang nabulig sini matapos natagan sang trabaho ang mga
pumuluyo sa amo nga barangay. Anytime. So I give them a business permit up to December 30. I will give them a business permit till December 31. Pero with a clause na pagka January 1, totally must stop gid sila anay sa ilang alcohol production. Ma-evaluate kami. Ginatagan ko sila pila ka bulan para magtapos ang ilang mga projects. Si Manapla Mayor Manolet Escalante. Gin-turnover naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang 750,000 pesos nga balor sang cheque sa mga benepisyaryo sang barangay insurance program sang gobyerno probinsyal. Ini ang programa ang gindisenyo para sa pamilya sa nagtaliwan nga mga barangay tanod, mga officials kag empleyado halin sa naglain nga distrito sang probinsya. Si Lacson amo ang personal nga nag-turnover sang cheque sa pamilya nga benepisyaryo sang insured individuals sa Kapitolyo Probinsyal. Gina-implementar ang Barangay Insurance Program sa idalom sa Special Programs and Concerns Division sang Provincial Administrator's Office. Nagpatigayon sa indignation rally ang pila ka mga progresibo nga grupo sa probinsya sang Negros Occidental sa tubang sang Fountain of Justice, Dalan Araneta, siyudad sang Bacolod kahapon nga adlaw. Ang palabot sa gobyerno kag mga pumuluyo ang pagpamatok sa House Bill 6878 o kon Anti-Terrorism Bill. Sunod kay Ireneo Longino, spokesperson sang bagong alyansang Makabayan o kon Bayan Negros, ang hagna nga ginsertipikahan urgent ni Presidente Rodrigo Duterte ang nagalapas sa tawhanon nga kinamatarong. Dugang pa ni Longinos, dako nga pagpamahog sa publiko kag sa mga individual nga may panindugan kag luyag sang demokratiko nga pagpabutyag sang opinyon kag balatyago ng Anti-Terrorism Bill. Suno kay Longinos, kinahanglan sang pungsod subong ang bulig kag serbisyo kaangay na lamang sang kwarta, pagkaon kag trabaho kag hindi ang hagna nga makatugas ang konflikto. Nagapanawagan si Longinos sa publiko nga manindugan kag updan ang advokasya nga proteksyonan ang tawhanon nga kinamatarong. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, naaresto naman ang mag-live-in partner kay isa pa ka persona sa bypass operation sa Police Station 2 sa Barangay 6, siyudad sang Bacolod kagabi Hunyo 4. Ang manatakpan ang ikilala nga Santa John Paul Ebro, 30 anyos, Mary Glo Binuasa, 34 ang edad, lumsay residente sang Barangay Mansilingan, kag Wensi Uy, 22 anyos, nga residente naman sang Barangay 40, tanan sa siyudad sang Bacolod. Nakuha sa manakalatakpan ang duha ka bulto, 3 ka medium-sized, kag 6 ka palaba nga plastic sachet, sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat 15 gramos, kag may estimated street market value nga 135,000 pesos. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, nagatransaksyon ang manatakpan sa naglain-lain nga lugar sa syudad, kag sila naman mismo nagatabo o kung nagadeliver. Duha pa ni Gabana, ang mga natakpan ang masami nagarenta sa salakyan sa ilang transaksyon. Ang 3 ka manatakpan, ginakabig sa kapulisan nga street-level target. Ginapanghiwala naman ni Ebro nga iya ang mga na-recover nga illegal nga droga, apang nag-ako nga nagagamit man siya kun kaisa. Aligasyon ni Ebro, ang ining illegal nga droga ang inapanagyan sa isa ka babae nga iya nakatransaksyon. Preso na karon sa custodial facilities sa Police Station 2 ang ining nadakpan nga mga suspitsado. Ining subject sa mobile ni siya, anywhere lang nag-transact ni siya. Kag during sa pansang curfew na may na kita nga mga drug personality, kag nga ma-attemptan ni mabakal sa ila. Isang interview na to, nag-ako nga muna kag nag-willing nga magbulig. Si Police Major Sherlock Gabana sa Police Station 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kadadlaw. Kaya man DTX 500, ang may detoxifying compound yung managatinlo sa atong dugo kag atay. Iniwan na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 mga kaaksyon ang pwede mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton nga mga kaaksyon mga nga mahilig sa kape, ginarekomendar naton sa inyo ang black coffee. Ang black coffee ang nami ni siya para sa pagpanubo sang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami ni siya sa aton atay, nami pa ni siya sa pagpanubo sang risgo nga matapigan kita sang diabetes kag nagatinlo pa sang aton nga tinae para nga likaw kita sa
colon cancer. Nami pa ni siya sa weight loss. Kag kundo black coffee ang hambalan, ginarekomenda nato sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo na ni siyang black coffee nga may iya nga mangosteen. Tikabalo naman kamo sa mga benepisyo nga makuha naton gikan sa mangosteen. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Duterte nagmando sang deadline para sa paghatag sang cash benefits sang mga health workers. Samtang mga tricycle kag tricycad ginadumalian sa pagbiyahe sa national roads. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya.
kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:32. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginatagan ni Presidente Rodrigo Duterte ang otoridad tubtub Hunyo 9 para ihatag ang mga benepisyo sa pamilya sa mga health workers nga napatay bangod sa COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, inaamando ni Duterte matapos nga wala pa sang health worker nga nakabaton sang cash benefit. Sa idalom sang Bayanihan Act, ang public ag private health workers nga may severe COVID-19 infection samtang nag-duty ang makabaton sang 100,000 pesos kag ang mga napatay naman ang makabaton sang 1 milyon pesos nga compensation. Sa datos ng DOH, mayara sang 32 ka health workers, takip ng 4 ka mga nurses, 26 ka doktor kag 2 ka non-medical staff ang napatay bangod sa coronavirus. Sunod sa DOH, mayara sa karon sang 60 ka health workers nga severely ill bangod sa COVID-19, samtang may 19 naman nga ginakabig critical cases. Pwede na ang pagpatigayon sa religious gatherings sa mga lugar nga ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine kung MGCQ tubtob 50% nga attendance sa kapasidad sang pasilidad. Sunod kay Presidential Spokesman sa Harry Roque, ini ang naging desisyon sa National IATF matapos ang apelar nga tugutan ang pwedeng makatambong sa religious gatherings sa mga lugar nga ginpaidalom sa Modified ECQ kag napulo ka tawo naman sa mga lugar nga ginpaidalom sa GCQ. Ginligwat man sa IATF ang pulisa agot sa hulag sa mga tawo sa mga lugar nga ginpaidalom sa MGCQ. Sunod kay Roque, ang 21 anyos panubo kag 60 anyos pasaka nga mga nagabusong kag may mga health issues ang dapat nga magpabilin sa pulian. Exempted naman sa bagong mga pulisa mga authorized persons outside residence kag sa tinilikdan nga guidelines tanan nga persona ginatugutan nga magwa sa ilabalay pero dapat matuman ang minimum health standard. Masobra na sa 20,000 ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa pinakauli nga datos sa paggawa sa DOH, 634 ang bago nga makaso ginalakipan sang 313 ka fresh cases kag 321 ka late cases. Yara na sa 20,382 ang COVID-19 cases sa pungsod. Sunod sa DOH, nagsaka man sa 4,248 ang naka-recover sa virus matapos may 95 ka mga pasyente ang nag-ayo sa masakit. May dugang naman nga napulo ang napatay ukol may kabugusan nga 984 ang death toll. Ang Pilipinas ang may 52 ka mga laboratorio nga sarang magpatigayon sa COVID-19 test samtang nagdangat na sa 345,577 ka individual ang napaidalom sa test. Ginbawi sa Malacanang, ilauna nga palayag nga ginatugutan ng mga tricycle kag tricycad nga magbiyahe sa national roads. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, nagapabili ng ban sa tricycle, tricycad kag motorized tricycad sa mga national highways. Sunod kay Roque, ginklaro ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga bisan nga suspendido sa karon ang pagpanakop sa Highway Patrol Group, ginadilian sa gihapon na nasambit nga salakyan nga magbiyahe sa national road. Unang ginpalayag ni Roque sa televised briefing
kahapon adlaw Huwebes nga tugutan ang sidecar sa mga national road para masolusyonan ang kakulang sa public transport services bangod sa ginapatuman nga community quarantine. Nagapati ang 4 sa 5 ka mga Pinoy nga ang strikto nga pagtiner sa balay ang epektibo nga solusyon para malikawan ang paglapda sa COVID-19 base man sa resulta sa SWS survey. Nagapakita sa survey nga sa 4,010 ka respondents, 84% anang palayag nga ang strict stay-at-home measure ang worth it para maproteksyonan ang mga tao kag limitahan ang paglaptas ang virus, samtang 15% na palayag nga ang quarantine measures nga ginapatuman ang nagatugas ang problema sa mga tao. Madamo sang respondents ang nagpabor sa quarantine measures sa Metro Manila, samtang 84% sa Visayas kag 81% sa Mindanao. Ang Metro Manila ang isa sa mga lugar sa kalibutan nga nagpatuman sang pinakamalawig nga lockdown nga naglambot sa 75 kadlaw. Ang ining survey ang pattern sa US Health Tracking Poll nga ginpatigayon sang nagligad nga Mayo tubtob o kung sang nagligad nga bulan sang Mayo. Nagpagwag Malacañang sa bagong aviation protocol matapos naging tugutan ang local airlines nga magbalik sila operasyon subong nga bulan. Ang safety measures ang ginpreparar sa Department of Transportation nga dapat ipatuman sa tanan nga airport facilities kag samtang sakay sa aeroplano. Lakip sa mga health protocol ang mandatory nga pagsuksok sang face mask, pagbutang sang hand washing area kag foot bath, social distancing, temperature check, kag ang pagbutang sa mga signages o kon online information materials angot sa health protocol. Ang mga cabin crew ang magagiya naman sa mga pasahero nga may bit-bit sang bag nga may minimum physical contact, paghatag sang alcohol kag wipes sa tanan nga pasahero kag iban pa. Ginatugutan naman nga magtuparay ang mga magpamilya o kon individual nga upod sa biyahe. Gina-require man ang pasahero nga mag-fill out sang health declaration kag passenger location forms. Ginataga naman sang 3 ka minuto ang pick up sa nagaabot nga mga pasahero. Gina-question sa Commission on Human Rights ang limitado nilang obligasyon sa kontrobersyal nga anti-terror bill nga karon pirma na lamang ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginahulat. Sunog kay CHR spokesperson Jacqueline Digia, base sa final provisions ang hagna, gina-require na lamang ang autoridad nga mag-report sa komisyon angot sa detalye sa ila planned arrest. Sunog kay Digia, sadtugin pangayo sa mga mamalida ang opinyon kag rekomendasyon sa CHR angot sa proposed bill. Duha pa ni Digia, naalarma man ang CHR nga natugutan ang detention period sang tubtob 14 dias angot sa ginatawag nga warrantless arrest. Gipatag ni Digia nga magpreso sa suspect nga nakahimo sang grave offense sa regular cases ang yara lamang sa 36 oras nga pagkapreso base man sa Article 125 sang Revised Penal Code. Suno pa sa CHR sa tion nga maglawig ang pagkapreso sa isa ka persona, nagataas ang posibilidad sang torture kag pagmaltratar. Nagpanugyan ang CHR sa publiko nga mapag-angot sa komisyon baagi sa ila e-lawyering system kung mabatyagan nila nga nalapas ang ila kinamatarong. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga mayara pa sang final review si Presidente Rodrigo Duterte angot sa anti-terror bill kasunod nga madamo nga nagapamalabag lakip na si international pop star Taylor Swift. Subong nga semana sang ginpangabay ni Duterte ang Kongreso nga padasigon ng pagpasar sang hagna samtang padayon nga nagapakig-away ang pungsod sa COVID-19. Sulo kay Roque ang hagna ang subject pa sa final review sang presidente para masiguro nga compliant ini sa konstitusyon. Sadtong Miyerkules sang ginaprobahan sang Kongreso ang hagna sa third kag final reading samtang parehas nga version ana pasar na sa Senado subong nga tuig. Sa tion nga manginlayi ang hagna mayara sa otoridad ang gobyerno nga wiretap ang suspect kag arestohon bisan wala sang warrant kag presohon sang 14 dias nga wala sang kaso. Nagpanginwala naman ang duha ka mga kongresista nga nag-co-author sila sa controversial nga anti-terrorism bill nga damlang lang inaprobahan sang Kongreso sa third kag final reading. Sa isa ka tweet ginsiling ni Deputy Speaker Loren Ligarda, iya ginapangiwala nga nagpirma ini sang co-authorship form para sa House Bill 6785 nga nagatuyo nga pabasgugon ng pagig-away sang gobyerno kontra terorismo kag nag-repeal sa Human Security Act of 2007. Ang ngalan ni Ligarda nalakip sa listahan sa mga authors ang hagna nga karon nagalapta sa social media. Sunod kay Ligarda, nagpamatok ini sa anti-terror bill. Sa isa man ka-tweet, ginpahayag sang aktor nga si Luis Manzano, nga ginpanghiwala man sang Iloy nga si Deputy Speaker Vilma Santos Recto, nga principal author ini sang hagna.
Sunod kay Santos Recto, bisan nga nagboto ini pabor sa hagna, apang mayara sang mga reservations. Kag sa katapusan nga balita national, wala gin sertipikahan bilang urgent ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaduso nga Bayanihan to Recover as One Act. Iri ang ginpalayag ni Presidential Spokesman Harry Roque matapos ang sine die adjournment sa unang regular session sang 18th Congress. Sa pagtapos sa sine die adjournment, wala na pasar ang Senate Bill number 1564 o kung ang ginatawag nga Bayanihan 2. Naibaluan ang tuyo sa Bayanihan 2 ang mga mapalawig ang Bayanihan to Heal as One Act. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:41. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulian kabla sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bukod posible tapikan ikaw sang balatian niya colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niya colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta, ikombinara ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga nagagamit bala sang CL777, siguraduhon ginaton nga ato mabakal nga CL777 ang original. Inayang ginalibod bala nga nasulod sa lipid nga botilya, hindi kani sa 500 ml nga mga sulod lang sa mineral water. Hindi na siya original nga CL777. Ang original nga CL777, ginbawaskog pagid, gindugangan sa mga ingrediente. Pareho sang 26 mg sang vitamin C para nga mas makabenepisyo pagid sa aton nga ikaayong lawas. Ang original nga CL777, mabakal mo lang mga kaaksyon sa mga botika kag farmasya malapit lang sa imong lugar. So original nga CL777 na kita kay laking CL777, laging panalo. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal, igabadulo naton sa inyo sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
pamasahe, wala sa ginadampiligan. Padayon, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:47. Pilaso ng 37 ka mga kabataan kag duha ka may edad na matapos nga sila ang ginpangbuno sa isa ka elementary school sa Southern China. Nagluntar ang insidente sa Kangwo County sa Southern Guangxi Zhuang Autonomous Region sa diin gindala na sa bululngan ang 39 ka mga biktima nga nakaangkon sang pilas sa lawas samtang malala naman ang sitwasyon sang duha ka may edad na matapos makaagom sang madamo nga pilas. Nagaedad 6 tubtub 12 anyos ang mga pilasan nga biktima. Sunod sa Chinese state-run tabloid nga Global Times, gilayo naman nga naresto ang isa ka suspect nga mismo gwardya sang amo nga eskwelahan. Naibaluan kada tuig may madamo nga nagakatabo nga insidente sang pagpamuno sa China labi na sa mga eskwelahan. Sang 2018, siyam ka may estudyante ang nagkalamatay matapos ginpangbuno sa Shanxi province kag sa amuman nga tuig, isa ka babae ang nagpangbuno man sa 14 ka mga kindergarten gamit ang kitchen knife sa Central City sa Chongqing. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, magasapol karon ang mga executives sa airline industry sa mga otoridad sa buwas karon nga adlaw Biyernes agud hambalan ang isyu angot sa pagbalik sa mga flights kung sa mga flights sa eroplano. Ang Philippine carriers ang natalana ang pagigsapol sa mga matagas nga national kag local government officials agud nga mahatagan sa solusyon ang pila ka mga problema sa regulasyon nga ilan na sugata pagkatapos sa stricto nga lockdown ang gindula na sa mga airport sa Metro Manila sa Hunyo 1. Sa tigaylo sang maayo nga pagsugod liwat sa ilang flight pagkatapos ng 2 ka bulan nga wala makabiyahe, ang mga airlines na puwersa nga magkanselar sa mga biyahe kag i-reshuffle ang schedule kung kaisa pila lamang ka oras antes ang departure. Tubtob sa itong Miyerkules, wala sang maatag nga pagsulundan kung sino ang inapanugutan nga makalupad o kung diin nga airport ang magabaton sa mga pasahero kaya naghatag karon sa kabudlayan sa mga airlines kag pasahero sa pagplano sa ilang biyahe. Sa karon ang Civil Aeronautics Board nagpahayag ang nagbiyahe lamang para sa non-leisure nga tinutuyo ang pahanugutan nga makabiyahe. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos, samtang ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 78 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, kabalo kita no nga isa subong sa gina-push gid sa Department of Education, nga himuon na lang online ang pagtudlo bala action boy sa mga estudyante bilang kabayan sini nga blended learning. Ti subong ang isa sa pinakatahom nga artista action boy. Ma-agree ka gid ni si Heart Evangelista bala. Totally agree. Yes, kay maka-totally agree siya. Kay ano siya action boy, magapanghatag siya sang tablets para sa mga kabataan nga tablets sa sakit ulo? Hindi tablets nga ano bala nga ang gadget. Yes, gadget action boy. Ano ko manghatag sa paano man online mainom sila tablet na. Amo to ko balo yung tablet ang bala bigo mga tablets na nga sakit ulo, hilanat, trangkaso. Gadget ni siya nga tablets action boy magapanghatag siya. Kagambaya as much as I can kuno. Basta i-DM lang siya sa Instagram. Hambalya nga for those who don't have tablets for online school, please DM me on IG. I will be giving away as much as tablets as I can. Wow, grabe ba? Basta sa sursugunan na iya. Wala man siya nagambal. DM siya ganito. Direct message siya. Tingnan ako, kinanglan ko na ako. Di mo mag-skwela. So, sa mga, ikaw sa mga wala kakita sa post bila ni Heart, basta pala maka-avail sila. Kaya hambalya, mga tag siya kuno,
as much as she can mong, di ba? Sa masudugom siya mo sarangan. Yes. So, mo na, Of course, syempre. Siya, may heart gid siya para may sa... heart gid siya sa evangelista. Ang iya ngalan ni sa... Ha? May heart gid siya sa evangelista. So, pumuluyo na lang, be. So, mga Action Boy, sa mga gusto, basta maka-avail sila yan. DM? Anong DM? Direct message. Direct message. Kaya kung sa Facebook, PM, private message. Okay. Hindi mo nagyapo na. Basta sa Instagram, mo rabing uso. DM. So, hindi tanan, no? Hindi tanan. Pero basta maswertihan ka. Kag importante, labi na kung taga-sorsogon ka, kaya gobernador to si Chismo. Laban-laban, gina-Action Boy. Pero basta pa lang, diba? Try lang. Try lang. Pangitaon mo lang na, hindi ka na mag-search. Sa Instagram, iya nga username, @heart021485. Okay. Sige. Balita sa sports. Ginaprubahan sang Board of Governors ng NBA ang liwat na pagbalik sang hampang sa NBA sa Hulyo 31 sa sininga tuig sa Wide World of Sports Complex sa Orlando, Florida. Magasugod ang playoff sa bulan sa Agosto nga may 22 sa 30 ka team sa magahampang. Samtang Oktubre 12 naman ang target nga patagiyunon ang finals. Ginsuwestiyon man sang NBA Board nga Disyembre 1 ang petsa sa pagumpisa sang 2020-2021 season. Naibuluan, malapit 3 ka bulan na nakaligad sa inpaundat ang hampang sa NBA. Matapos yung nagpositibo sa novel coronavirus pandemic ang pila ka mga miyembro sa NBA kag nag-apekto na sa bugos nga kalibutan. Balita Espesyal! Energy! Action Boy! Kag sa ato mga ka-action. It's Friday. Thanks God, it's Friday. Ano kaya itong Balita Espesyal? Mga tips bala, Action Boy, kung agud mangin safe kita sa aton lang paglakat-lakat, di ba? Subong new normal na, Action Boy. New normal. So damos ang galakat, including ako naglakat na kagapan, Action Boy. Nakatipid. Especially kung may kasalakyan. Yes, correct. Lakat-lakat. Kainit, gali, no? Okay. Oo. Pero sige lang. Pero sige ang balanta na buwas kaya daw ka lang na sa atong oras. Tips ni siya, especially subong ang paglakat-lakat, subong hindi na parehosong una. Na bisan din ka lang makadto, bisan na sinulang imo masugata, bisan din ka lang nga grupo makadto, hindi na parehosong una. Especially subong ano naman tuman ang mga senior citizens, ang mga below 21 years old, hindi naman pwede. Ano na sa regulasyon na o kung na suggestion o kung kuan lang. Kaysa Malacanang naman ahalin, Action Boy, no? Malacanang, abigan siya si di ba, nato gani, pwede na ko nung matrisikat. Ambal mo yun sa aga ni Roque, niya pwede makabiyahe ang mga tricycle sa National Highway, kasi kulang kita mga salakyan. Pagkapon, hindi naman pwede. Muna pala, hindi. Sangti sa naliga to, ang mga senior citizens, mga below 21, makapwede, makagwa. So, kapon, hindi naman pwede. Do ay piho ni ang aton. Ay, Action Boy, do kamo ni guro ni Action Eden, may istoryahan na boss. Kay wala ko boss. May kantuan kagali. Day off mo. Oo, may kantuan naman. Hindi ko, may malagaw-lagaw ka naman, boss. Sige lang boss na, no? Sige. Good morning, anay, kay Princess Kalipa. Taga-US, dito na ang ginag-greet ko, Princess Kalipa, good morning sa halin ni kay Roberto Gallo. Kay Sonia Montaneo, kag Eva Rigby. Good morning, man. Sa kay Celia Mahilom, dira sa Diaz Cafe, kapihan sa may stop abonan bala. Monitor ginada sila subong, galagabong ginada ng tingog ni Aksyon Dorel. Marlene Rasay Malaka, happy birthday. Yes! Kaya happy birthday man sa akong lolo, dira sa may Punta Bulata, Action Boy, kay Lolo Virgilio Gacho. Nagapamado siya. Happy birthday! And of course, kay Pastora Nulita Esta, sa Pastora, dra sa may Mindanao, Action Boy. Happy birthday! Sige, sa kay Vanessa Mayo from Minneapolis. Bawa dito sa Minnesota. Yes. Ito natabuan to kay George Floyd. Good morning, man. Lisa Joy Amoroso. Anthony Havilio Seblano. Good morning, man. I-greet siya lang kung sa Shimali, Rafi, kay Kalot, kag Sir Paul.
Sige. Kay Dennis Richard Roma, good morning. Kag sa ato naman ka-action boy Kay Sir Labayan Eduardo Jr., Bia Jonathan, kay Sir Frank Navisaga, action boy. Good morning, Frankie boy. Yes. Small boy. Yes. Lito Dayap, Rejan Villalon, Milagros Alit, Kagawad, mayong aga. Good morning. Kay Sir Vince Adolfo, mayong aga mandara. Kag sa tanan nga naga pamati sa ato. Sa barangay Kay An Esta, hi. kay barangay sa barangay Sagang dira kay Renan Loro Rico, good morning man. Martin Aliling, Peperonica Silagan, Jocelyn Song Comedia, may aga. Kag Uncle Pastor Esta na lang kasi bala magsunggot. Charot. Mayong aga. Okay. Subukas na lang atong balita espesyal, no? With Aksyon Eden Aboso na bukas. Yes. Singa, go action boy kay Alain Etienza. Good morning. Okay. Kaya din sa taga-Tangob. Hindi ko sure. Nalipat ko. Kay Anthony Sablano may agaman. Maka-wave-wave ko sa TV dahil. Maka-wave ka to sa works back. Muna. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. O po ay Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon